The term poultry farming refers to a farm on which a large number of livestock is raised indoors in conditions intended to maximize production at a minimal cost. Poultry includes domestic fowls like chickens, ducks, geese, etc. Hi, my name is Jenna May Parina and welcome to Adelaida Magan Poultry Farm here in Milan, Sibuna, Guimaras. Good morning, ako wala si Jenna, candidate number 5 sa Mudya ng Sibunag. Gusto ko naman tani makilala. Ako gali sa Adelaida Magan, 57 years old, taga Barangay Milian, Sibuna, Guimaras. Why is it naisip niyo nga himuon livelihood ang poultry farming? Ang pagsugod sini nga livelihood nga manok, ini ginhatag sa doli sa amon, nga padamuon namon, parang sa ulihi makabulig man sa amon nga pagpangabuhi. Pagka 1 year, kundi magdamo na siya, ibalikan namon ang barangay sang 5 kabilog, 1 kasulog, 4 kamunga, para ipasa naman ni Kap sa iban nga tawo nga wala nakaabil sang amon ni nga manok. Dason, ginpadamo namon, isa nga nagdamo siya, ginabaligya man namon, kay tungod nga, ginapalawas man namon sa amon kabataan. Isa nga, kuisa, magdan kami nga aratay, mga abos na, pero may ara, mangyapon nga bilin. Sige lang na nga sige, huwag nauntat ang pagbuto sa amon mga manok. Paano nyo ni naumpisahan ang muna nga business? Ang ini nga manok makabuligid sa amon nga pangabuhian ket mapabalon namon sa amon kabataan. 20 kami ni kabilog nga gintagaan sang duli. Ang tanan naka pabalon man sa ila kabataan kay isa kag isa may mga kabataan man nag-eskwela mo. Dako gid nga pagbulig ni sa amon nga para nga pagabuhian. Siyempre, kus wala ka sang kwarta, ibakal sang ano sa mga tiyangge para gid makakadakop ka sang isa, ibakal mo. Ang ginhatag sa duli sa amon nga manok, 20 kabilog, 1 kasulog, kag 19 kamunga. Karon, sige na kon nga pabuto, naka ano ako sang 100 kabilog. Ginabaligya ko man ini sa alibhon para nga makabulig man sa amon nga pagpagabuhi. Nga amo ginatanan nga ginapasalamatan ko nga ang proyekto sa duli kag ang hatag mo sa munisipyo madako gid ang mabulig sa amon nga pagpangabuhi. So ma'am, ano pa ihanang mabulig sa gobyerno para mabuligan kita sa amon nga pangabuhian? Dako gid amon nga pagpasalamat sa duli sa ginhatag nga ini nga proyekto sa amon nga nakabulig gid sa amon nga dako sa amon nga pagpangabuhi sa amon pagpaeskwela sa amon nga kabataan. Madamo nga salamat sa duli nga ginhatag sa amon ini nga proyekto. Sa sini nga livelihood napatapos ko ang akong kabataan sa senior high kag subong college na sila nga duwa. So dako gid nga bulig sa akon ini. Kag dason ang gusto ko mangayo ako another livelihood sa kay mayor nga tagaan ako sang livelihood nga baboy. Amo lang ina ang mahambal ko, madamo gid nga salamat. Madamo gid nga salamat sa interview sa bunga adlaw sa Adelaida. Madamo nga salamat sa imo nga pagkadto.